Ilonggo Cops on Air. Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita ag impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air. Ilonggo Cops on Air. Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Cops on Air nga magadulong sang balita, informasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Madamo gid niyo salamat. Good morning mga kasimanwa. Welcome na diri sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air. Ang mga dulong sa mga balita at impormasyon gikan diri mismo sa probinsya sa Iloilo. Sakit ko man namin nga aga sa aton tanan-tanan nga mga kasimanwa naton diri labi na diri sa banwa sang Santa Barbara. Ako ninyo sa Subo nga aga ang inyo mga Ilonggo Cop. Ako si Police Corporal Iren Magarso. Good morning, partner. Yes, good morning sir. sa mga kasimanwa naton, sa aton sining nga mga kaugyon, no, nga nagapabati subong. Ini ang inyong alagad si Police Major Rolando Aranyo. Notice aton sir no kaganami na sa aton sining tiempo pagkatapos ang pila ka adlaw man nga ulan-ulan. Yes, no, medyo nagkanay na nga ato niya panahon. Mhm. Lumayo kay ti nakalampuwas na or nakagwa na sa area of responsibility ang aton sining low pressure. Kay ti isang nagigad may ara kita sang bagyo diri, no. Yes. Mayo, no, at least nakabalik naman kita sa medyo matawhay sining panyimpo. partner. Yes, salamat kita sir no nga way isang natam or wala kita sang mga nahalitan no diri sa aton sining probinsya sang tinilikdan sining Sinimana. Good morning gali sir no sa aton sining Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo nga nagamitor gid sa Subong aga kag of course kay Mama Lynn Grace Galas Palomo. Of course, partner, good morning man, no, sa aton nga Regional Director kay Police Brigadier General Sidney N. Villaflor, no, sa aton dira nga members sang command group, sa Yes. tanan naton nga mga R-staff, kag sa tanan naton nga mga kaupdanan dira sa Police Regional Office 6. Good morning, gid. Yes. Welcome na diri sa aton sining programa Ilonggo Cops on Air diri sa Radyo Ugyon DYIS 106.7 FM. Thank you so much man sa aton sining mga listeners dira sa Santa Barbara Public Market sir kay Market Day sa Subo nga adlaw. Kag mayong aga man, no, partner, sa aton dira nga mga kaupdanan sa Iloilo Police Provincial Office, no, sa aton dira nga mga provincial staff, mga kaupdanan naton, kag sa tanan nga mga unit commanders, no, kag sa tanan naton nga kaupdanan under sa Iloilo Police Provincial Office, mayong aga gid, especially of Yes. course sa Banwa sang Santa Barbara, sa Santa Barbara Municipal Police Station. Yes, kagalubi na gid no sa opportunity nga ginhatag sa local government unit sang Santa Barbara no sa pagpanguna ni Honorable Mayor Kay Doc Dine Superficial. yes, kag of course aton sining station manager diri sa Radyo Ugyon DYS 106.7 FM kay Sir Buboy Sokal dito. Kag sa tanan-tanan nga mga personnel, no, sa Radyo Ugyon, ginapasalamatan gid naton kay partner, gabi gid ang suporta sa aton, no, sa mga kapdanan naton diri sa Radyo Ugyon. Yes, kay bilagit kay Mama Zoila Cordero kag sa aton sining technical partner no kay Sir Dimi Hilio, Genesis Dimi Hilio. Kag sa aton sining topiko sa Subong aga sir no, actually may tatlo kita ka topiko nga preparar para sa aton sining segment no diri sa Radyo Ugyon DYS 106.7 FM sa Subong aga. Which is una naton siguro sir no sa Subong aga aton sining palabuton sining launching no sang Project Kapos dira sa Banwa sang Ahoy Iloilo. Yes, no, kag partner, istoryahan man naton karon ang Project Prime, no, sang provincial government of Iloilo.
Kaga subong mano may ara kita nga weekly operational accomplishment reports ang inyo sining Hello Caps sang tinilikdan sining Hulyo 31 tubtob sang Domingo no, August 6, 2023. Dalagko naman nga amount sang illegal drugs ang nakuha sa gintalikdan nga simana partner. Karon mabalaan Yes. na sa aton sini nga matag palamati kung pilagid bala ang total naman nga amount nga na-recover sa Iloilo Police Provincial Office sa ginapatigayon naton nga kampanya sa kontra droga. Yes. Naguna sir no kay pila na lang kadlaw magalon sang aton sining Project Kapos no dira sa banwa sang Ahoy, Iloilo. Which is sining Project Kapos no, Hakos atagan atensyon aton sining mga kabataan ulikdan kag suportahan. Partner ang aton diri nga ginamin nga mga kabataan amo ini ang mga children with special needs, no? Yes. Kaya di nakita naton nga isa ini sa mga sektor sa aton nga sosyudad nga kinahanglan gid naton sang gaan sang ginatawag nga pag-ulikid gid, no? Meaning gaan gid naton sang suporta, no? Especially no sa simple nga pagpakita sila sang respeto, no, kag pag-recognize ang ilaman nga ma-contribute sa aton, no, hindi nga ang paglantaw naton ko isa ni sa mga children with special needs, no, low baggage pala or meaning low pabugat sa which is nga hindi ini amo ang dapat naton nga paglantaw. So that is why nga ti amo ini na nataho ini ang Project Kapos, which is nga ti no programa gid ini sa aton sini nga provincial director no ni Police Colonel Ronaldo P. Palomo. Ang mismo brainchild na din no ang iyaman nga ti ayon si Ma'am Lynn Grace Galas Palomo nga nag-introduce gid sang Project Kapos diri sa probinsya sang Iloilo kag kanami partner no kay ti nabatyagan gid naton ang mainit nga pagsuporta sa aton sini nga mga kasiman especially sa aton nga mga stakeholders no sa aton sini nga mga nangin partner sa sini nga programa no like ang aton sini nga provincial government of Iloilo, of course headed sa aton sini nga provincial ni Governor Toto Defensor no kag ang aton mismo dira nga PSWDO si Ma'am Sara Barayuga kag ang aton nga focal person sa PWD naton si Ma'am Rara Ganson. Every time nga may mga programa kita about sa Project Kapos ara gid si Ma'am nga nagabulig no, ara gid ang ilang presensya. Kag of course ang aton man nga West Visayas State University Hospital no, of course ang aton gid dira nga avid supporters no, ang aton nga hospital administrator si Ma'am Belen Gabo Carion kag ang team sa aton nga medical and dental team nga naga-provide gid o naga-upod gid sa aton sining programa sa Project Kapos. Yes. Siyempre kung naton sa sining programa nato no, siyempre no nga local government units ang Ahoy no, pagpunan ni Honorable Mayor Jet Rojas kag Robinson's Place Pavia no kag ang very supportive man naton sining Golden Salakot Eagles Club. Ito sila partner nga ano no nga batch magaupod na sa aton ang Life Extension Philippines. No mismo ang aton dira nga Chief Executive Officer no si Mr. Jonathan Granada. Ang maupod gid upod ang medical team sa aton sini nga Life Extension Philippines. Yes. Kaya siyempre no kaupo naton sa sining proyekto man ng aton Officers Ladies Club. Siyempre no sa pagpunguna sa aton sining OLC advisor no sa Mama Mrs. Lynn Grace Galas Palomo. Aton sining OLC President sir no si Dr. Sinieres. Yes no kag mangin kaupod man naton diri no padayon nga nagasuporta sa aton ang RLS Crescent Builders Incorporated ni Sir Rami Sotelo. Yes. Nagakaupod man nato no tanan naton sining mga media partners kag tanan nga mga individual no kag mga supportive groups nato no nga nagabuylog sa sining programa. Which is sir no ini nga Project Kapos no na ginlaunch sining programa kay nakita no sa aton sining OLC advisor mismo no ang isipan sining tagaan naton atensyon ni mga kabataan kay pila ka mga base aton sining mga statistics no may mga pila ka mga children with special needs ang biktima no sang pagpangabuso even sexual or emotional or physical ining mga biktima is children with special needs. Yes kasi data naton partner no gapakita gid nga di ang aton ning mga children with special needs
vulnerable gid sila sa abuse. Nagapakita lang ini nga aton sini nga mga pumuluyo, no, ang iban sa aton way makaintindi, manabaw ang ila nga pagkakilala or pag-intindi sa aton nga mga children with special needs. Amo ining isa naton karason, no, upod ang aton diri nga mga partners, ang aton nga mga supporters sa sini nga programa, no, magadulong kita kay ang purpose ini, no, ang objective naton ini una is to educate, no. Yes. Ito karon naton ang aton sini nga mga number one ti ang ginikanan gid mismo ang family sa aton ni nga mga children with special needs. Then ang aton sini nga mga pumuluyo, no, kay kung kaysa ang kabataan ni naton, no, ang mga child with special needs ni siya is vulnerable gid sila, no, kag ginatawag naton bala nga bullying, which is form man sa ginatawag nga abuse nga. No, kaya nga aton nga mga pumuluyo kung sa why sila kaintindi, no, kay kung ma-educate naton, no, makita kag maano gid naton, ma-eliminate naton ang mga bagay-bagay nga hindi nga naga-constitute sa pag-abuse sa mga kabataan naton. Kag of course, no, ang isa man sa mga objective pagid naton diri is to empower. No, empower naton ang ginikanan para nga ang ginikanan nakaintindi kung ano wala ang husto nga pagtatap sa aton nga mga kabataan. And of course, no, empower man naton ang mga kabataan, ang children with special needs. Kaya of course, may mga ano ni sila partner, no, may mga innate ka mga skills, may mga talent. Nga kung ma-develop nato ni sila kag magamit ni or ma-instill ni later sa ila, no, mapusla naton mangin productive man sila nga katapos ang aton nga sosyedad. Yes. Kining mga children with special needs, no, ano sa may mga talento, no, nga kumbaga ang isa ka ordinaryo sini nga tawo or isa sini ka normal nga mga individual is mauro makahimo sa mga butang hindi naton mahimo sini nga mga normal nga mga individual. Isa na gidra ang mga talento sa pag-iban kani sa pagpinta, no. Yes, so Sa may isa ra kita nga participant nga sir, no, entra sa or nag-entra sa aton sini nga poster and slogan na making contest, no, nga children or individual with special needs ini sa which is kanami sang sini nga obra maestra ang sini nga poster yang poster so painting ang ginhimo, no, nga nag-participate sa aton sini nga 28 PCR months sa sini nga yes, no, sa sining bayanihan naton partner. And of course, ang isa pag hindi ka aton nga objective actually is to embrace, no, nga ti action naton, no, ang mga kabataan ni gaan naton sila sang space, no, pareho sa aton, hindi naton sila pagkabigon nga kumbaga bala mga second class citizen or what, no, nga kung isa hindi gali amo. So kinanglan agaan naton sila sang espasyo diri sa aton nga sosyedad, no, gaan din naton sila sang gusto nga pagpalangga, gusto sini nga pagrespeto kay dapat trataron ta sila nga alalangay kita tanan-tanan. Why sang kinalain sa aton, no, ano man ang aton sini nga estado sa kabuhi dapat trataron naton ang mga children with special needs nga angay kay palaryo kita tanan-tanan. Yes. Marami man sila nga proyekto, sir, no, kaya nabaluan naton or nangin aware ang aton sini nga mga pumuluyo ngay ni mga children with special needs, no, may mga serbisyo gali, no, nga gina-offer ang aton sini nga Department of Social Welfare and Development LB ni ang aton sini nga PSWDO, no, nga may mga services kag may mga subsidies gali nga ginahatag man ni sa mga kabataan naton kag may mga rights ini sila, no, nga gina-emphasize gid sa aton sini nga PSWDO nga dapat protektahan, no, sa aton sini nga mga kapulisan kag subong man sa mga miyembro mismo sang ila sini nga pamilya. Yes, no, sa matod sila partner ang aton nga local government unit, ang aton nga provincial government kadamo gali sa mga programa, sa mga suporta, no, nga ginahatag especially sa aton nga mga PWDs upod na di ang aton nga mga children with special needs. Why pa na dilabot nga kadamo gali dire lang naton bala nakitaan partner nga kadamo gali sa mga private entity organization nga willing gali nga magbulig, no, gahulat lang gid sila somebody nga may mag-initiate sang isa ka programa para sa kabataan naton nga may mga special needs kag through project ako subong nakita naton nga kadamo na sa mga nagpalabot sa mga intention magbulig, no, sa sini nga programa, no. Ang iban actually ganin nalipat na kita magwa kung ano to mga ngalan ka organization nga willing gid nga magbulig, no. But of course I know nga tinabatyagan gid ninyo ina nga gina-acknowledge kamo
especially no sang IPPO sa inyo sini nga bulawanon sini nga mga nga tagipusoon para mabuligan naton ining mga kabataan nga may mga special needs kay ti isa kita ka ginaduso nga kausa no, and of course no makita gid naton nga kung ang tanan gali magbinuligay siyado ka ano katawhay lang gid sang isa ka bagay why sang Oo. imposible nga bagay nga hindi naton mabuhat kung tanan kita nagabinuligay no kay umpisa una pag umpisa sining programa partner no do nimo do ka Oo. paano nato ni padlaganon din kita makuha ni sang support but dito lang nato na diskubrihan nga sang pag-umpisa na naton naga-reach out na kita sa mga aton nga mga target sini nga mga partners mga Oo. sponsors naton halos tanan wala sang nag-indi kag positibo Oo. ang response no Yes. so gapakita lang ina nga sa aton gali di kinahanglan lang gid may mag-initiate kay kadamo sang willing kag gusto nga magbulig. Yes. Kasi sini nga programa nato no sa launching ni naton sa August 12 no sa masunod sini or sa sini na nga Sabado no dira sa Banwasang Ahoy Iloilo may pakiwaton kita sir nga mga parenthood orientation kung Yes paano- no ay isa-isaw naton partner no. Ang matabo ini sa Sabado no una may ara kita sang registration. Oo. While nga nag-register ni ang aton nga mga beneficiaries aton mga participants Oo. may gin-allocate na itong lugar no may ara kita do kumbaga do play center naton Yes. no corner naton which is ngati ang mga kabataan while nga nag-register ang mga parent to dito sila nga maghampang anay Oo. no actually ang nag-provide yun diri ang Life Extension Philippines no Oo. kag ang aton nga OLC no especially kay Ma'am Lynn Grace Palomo so nag-provide yun sila dito ng material mga hampanganan no kag iban pa nga mga kinanglanon para nga malingaw ang aton nga mga kabataan Oo. so after sa aton sining ano nga registration mag-start ang aton dira nga short program. Of course maghatag dira minsan ang aton nga provincial director no, ang aton nga mayor, ang aton nga pagpipidi kali no, nalipatan gid naton ang aton nga yes, so of course sa pagpanguna sa aton gid nga chairman dira ang kura parokuman sang Banwasang Ahoy si Reverend Father Rick Iniego Jr. no. Yes. Mahatag man dira no si Padre Rex ang iyang message no kagang iban pa naton dira nga mga dinapit man nga mga bisita after that no may ara kita dayon sang pre-dental and medical check-up to include man no kung may ara dira sang mga naggusto magpangayo sang ano no sa mga advice especially Oo. sa aton nga mga psychiatrist kay ti maupo dira ang aton nga team of psychiatrists no, Oo. from WBSU Hospital. Then may ara kita nga mga pre-haircut nga obrahon Services, dira no mga- services. After dira no may ara kita sa ano no may ara dira sang kalingawan nga ihatag no. Of course may nag-sponsor dira sang snack sa aton nga mga children special needs no. Kag after that no may ara kita nga mga lecture. Dire naman na masulod na ang empowerment sa mga ginikanan naton kay may mga resource person kita nga gin-invite to maghatag lecture no sa mga ginikanan regarding sa parenting nga ginatawag kag sa proper care sa mga kabataan kay of course no kung hindi kita gali ka-intindi ni sang nature sang kabataan of course hindi kita maka-expectar nga gusto nga pagtatap ang atong ginabuhat no so amoy nang isa ka katuyan nato no ma-educate ma-empower ang mga ginikanan naton. Yes. Wala mo sa mga activities no kapag kapantihan ninyo dira sa Banwasang Ahoy sa mabot sining August 12 sa sining launching naton sa Project Hakos. Kaya lang na partner no may mga gift giving activity kita na da sa tanan naton nga mga ano nga mga participants. Kumbaga all in one ini hindi lang sila nga intended kumbaga sa mga or sila nga focus na sa Project Hakos kundi dala na naton ang mga services kag mga serbisyo nga upod man or ilawi na gid ang mga beneficiary naton ang mga ginikanan kag subong man ang mga children with special needs. Dahil na namin partner no kay Full Force Kid no very full support kid ang local government unit sang Banwasang Ahoy sa pagpamuno dira sa aton sining mayor no si Mayor Diat Roas Yes. and of course dasunggon niyang bayan sang Ahoy sa pagpamuno ni Vice Mayor Villaruz no mayugid kay nakita gid naton nga all out ang Banwasang Ahoy sa pagsuporta sang Project Hakos. Yes. So
So atis kita magsunod no, sa aton sining next nga topiko sir no, knowledge na nato na aton sining mga live viewers sa subong aga. Thank you so much no, medyo madamo mo aton sining mga live viewers. Ang serbisyong tampad sa Barotac no, sa mga taga Barotac, Biho and Nuevo no. Thank you so much for watching. Si Kaiser Gary Calasaran watching from PSOBC 2023 sa Davao City pa sa sir. Si Sir Gary Calasara, thank you so much for watching. Kaya siyempre nga si Chief Clerk na dra sa Picado, si Sir Ricky Batchoco, kag of course, si Sir Bernas Ron, good morning ma sir, thank you so much. Kag si Sir Leonard Harjolin, si Sir RV Tan, no, mayong aga sa inyo mga sir, thank you so much again. Watching from Rescom Pavia, no, sa aton sining ano sir nga Reserve Command. Reserve Command, no. Of course, kinatunta si Commission. Yes. Rescue Commission nato no, si ang aton dira nga chairman si Pastor Arbitan. O ginatabyaw ginaton. Ano of course ang tanan nga katapos ang Pabia Peacekeeping Force partner. Yes. No? Actually ang Pabia Peacekeeping Force gina-include din isang nagkalain nga mga force multipliers organization. Ara dira ang GBI, ara ang RPGBI, ara ang UKC, no, ara ang Rescue Commission, no? No, ara man ang Yukipaco, ara man ang aton nga kasimbayanan, ang aton nga sambayanan force multipliers. Sa tanan aton sining mga force multipliers, so thank you so much sa inyo sining support sa inyo nga mga locaps. Kag subong man kay Sir Rabs Irene, kag subong man kay Mama May Iborg, thank you so much for watching. Kay Sir Tyro Caro, kay Mama Yori Lutuban, no, watching from IPPO Pespo, God bless. Kay Sir Yori Lutuban, thank you so much. Kag kay Mama Allen Rose Onok, no, thank you so much. Kag subong man kay Mama Ann Labi Palomo, thank you so much again for watching sa San Enrique MPS. Thank you so much. Kay Sir Rans Lord, thank you so much for watching. Subukan ang Carles, no, kay Mama ang Carles MPS, thank you so much again. Kay Mama Maria Celeste Sompia Aranyo, say kilala mo ni sir? Pangilalahon tanan sa kasinula siya. Thank you so much. Basi single pa. Oo. si Mrs. Onigoro sir, thank you so much. Yes, Good morning kay Ma'am Dara, no, thank you so much for watching. Kag siyempre aton si Assistant Picado, no, kay Sir Police Captain Ryan Somorlins, kag kay Sir Lutuban, no, sir, paki-shout out sa aton isa ka sponsor sa upcoming medical and gift giving program sa Project Akos sa Iloilo Butlak Lions Club, headed by their president Mr. Rex Helvison. Thank you so much, kid. Kaya nagalanta mo sa aton sir, ang aton sining host na sa sining Project Akos, ang Ahoy Municipal Station. Thank you so much, kid. Kag si kay 1-2 no, pisan nga pikan sa Ahoy. Thank you so much for watching sa inyo sa subong nga aga. Shout out kili sa Chief of Police sa Ahoy Municipal Police Station, no, kay Police Lieutenant Randy Limbongan, no. Kag sa tanan-tanan nga mga personnel sa Ahoy Municipal Police Station. Yes. By the way, partner, shout out lang sa mga listeners naton sa Banwasang Anilaw, kadamo gali dito sa mga kasimanwa ko nga nagapamati, no, kag nagamonitor sa aton nga programa, no. Kag of course dira man sa Banwasang Dingli, no, damo dira mga naton Barotac, Dumangas, no, kadako nigli kag kalapad ka mabatian, no, o malaputan sa aton sining programa paagi diri sa Radyo Ogyon. Of course dira sa Banwasang Putotan, sa Banwasang Nulusina Saraga, no, Kabatuan, mabatian kita. Of course sa Banwasang Saraga kag sa Banwasang Pabia. So shout out lang sa tanan-tanan naton yung mga tagpalamati dira. Yes. Patayano sa masunod sining masinmana ko binula, no, may mga launching pagit kita or mag-launch pagit kita sa mga another programs aton sa masunod sining mga or sa soon, no. Bantayan ninyo diri sa aton sining programa diri sa Locaps on Air. Yes, no, kay very supportive gid ang aton sining provincial director, gusto ya gid nga enhance pagid naton ang aton sining serbisyo pagi sa kahanginan, no. Mapalabot naton ang impormasyon para sa aton sining nga mga pumuluyo. Kay of course gapatigid ang aton nga provincial director nga kung well informed, no, ang aton sining nga mga pumuluyo, aware ang aton nga mga pumuluyo kung anong mga nagakatabo sa probinsya sa Iloilo, kag ano bala mga programa kag mga inisyatibo nga ginabuhat sa ilang kapulisan, no, dako gid ang bagay nga maara man ang ila mainit nga suporta. Yes. Kahit kung lantaw naton bala subong, no, sa mga aton nga mga accomplishments lang, o makita na naton ang mainit nga suporta ang pagbulig, pagpartisipar sa aton sining nga mga kauturan. Yes. Aton sining oras alas 10:37 na sa aga.
Kagano ato naman nga siplatan sir nang ining programa nato no, may ara kita nga program sa paguligid naton sa mental health no. Kining Project Prime sang aton sining Provincial Social Welfare and Development Office. Which is nga inyong Welo Caps no nagasuporta gid sa sining programa. Yes, patuod din na partner, no? Ang Project Prime dili amo ining ginatawag naton nga Program for Resilience of Iloilo in Mind and Emotion. Actually, ang brainchild sini nga programa no less than ang ato nga governor, no? Si Governor Toto Defensor. Nag-umpisay na way back 2020, no? Kasagsagan gid sa aton sini nga pandemic. No kay nakita didto sa nga moto nga time because of the pandemic na nagdako ang cases naton pag-abot sa ginatawag naton yung mga mental health problem. Kagdi with the Project Prime nga ini tong katuyuan is para nga ma-minimize naton or mahatagan naton sa nagakaigo nga attention dayon intervention ang mga kauturan nato nga napiktuan ang ila sining nga emotion kag paminsaron dala sini isang pandemic sa kampo nga chimpok. But of course no, why lang yung dito nagtapos ang aton nga Project Prime kay nakita naton man ini amin nga ginsuportahan gid naton kay nakita naton ang Project Prime isa sa mga tool nga magamit naton no para nga mapahagan-hagan naton, ma-eliminate naton ang cases of suicide incident sa probinsya sang Iloilo. Kag para sa information sa aton nga mga kauturan no, for 2022 may ara kitang 98 nga suicide incident diri sa probinsya sang Iloilo. No kag subong nakita naton no hopefully pagi sa aton nga programa, pagi ni sa Project Prime naton, pagi sa pag-disseminate naton sang information no galantaw kita nga sa masunod nga mga binulan mapahagan-hagan na naton kay subong ang trending actually tama ga makita naton nagapasaka kita no kay sa subong pa lang first week pa lang sang bulan sang Agosto may ara na kita no halin sang January pakadto subong nga bulan may ara na kita sang at least 65 case no sang suicide incident, meaning kung lantaw naton ang trending kung hindi ni magbag-o sa sunod nga mga binulan, lampasan niya ang numero pag-abot sang December 31, 2023. No, that is why nga ito subong ginatuning na double time kita para mga aware no aton sini nga mga pumuluyo kung that's why ganisa no nga aton sini nga focal person si Sir Don Saso no. Which is kanay emphasize nga gid nga dapat makabalo no or mangin aware man ang mga miyembro sa pamilya nga anybody gali pwede matapikan whatever ang imong regardless ang status mo sa kabuhi no ano man ang imo natapusan no hindi ni exemptions nga no so tanan pwede no but pwede gali naton ini nga mapunggan kung kita tanan-tanan kabalo lang kung ano mga dapat naton buhaton no. Of course ang PSWDO naton nagatigwa gid nga mag-reach out kay ang structure ni actually sang Project Prime o Program for Resilience of Iloilo in Mind and Emotion nagalabot ini dangat sa kabaranggayan no. Sa kabaranggayan naton no especially ang pag-training sang ginatawag naton nga mga psychological first aider no kay kung may ara nga mga trained nga mga psychological first aider sa kabaranggayan so ang mga kauturan naton nga may nag-encounter sini nga mahambal naton do medyo sila no problemado sila sa ilang emotion problemado sila sa or apektadong ilang una no kay unang taon naton amo ning mga bagay-bagay nga naga-trigger sa isa ka tawo nga mag-suicide. Now karon kung may nakabalo dira sa barangay, so dako ang posibilidad nga hindi madayon ang pagkomiter sang tawo sang ginatawag nga suicide kay nga may makantuan siya, may tawo siyang mapalapitan nga willing gali nga magbulig sa iya, magpamati sa iya, kag maghatag siya sang nagakaigo sini nga advice no. Now karon for those naman nga mga kauturan naton nga may ara na gid iya sang ginatawag naton nga mental illness no so which is nga kinanglan na gid iya sang ginatawag nga medical and or clinical and medical intervention meaning nga kinanglan na gid iya sa mga professional nga bulig ni like aton nga mga psychiatrist
no i-refer ni sila no sa aton dira nga mga katapo sang Project Prime sa barangay, i-refer ni sila either diri sa Banwa no sa LGU naton. Kay LGU naton may ara man na nga ano no nga structure. Actually may ginatawag kita na di nga ano nga task force pag-asa. So kung hindi makaya sa aton nga Banwa, i-refer ni sa babaw no sa probinsya or either sa aton nga DOH kay ti kinanglan na gid sang anong naton dira. Psychological intervention. Yes, kag professional nga bulig no like ang ginabal ko gina ang mga psychiatrist naton. Now karon ang aton nga provincial government may mga gina-allocate ni kini sila nga mga financial assistance sa mga kauturan naton nga kinanglan sang ginatawag naton nga maintenance, gulong nga para nga maano nila no matawag naton ma-maintain or para sa ilang maintenance. Yes, maintenance na bulan-bulan para sa ilang suffer nga ano nga mga mental illness. Kag subong sir may mga services man ang aton sini nga probinsya gali no aton nga PSWDO sa mga individual nga ang iban mga cause ang ila sini mga depression is halimbawa nang namatyan sila no may ara gali nga serbisyo nga ginahatag aton sa mga probinsya sa mga namatayan no may gara gali mga subsidy nga provide ang aton sini nga local government unit kag ang aton sini nga provincial no or aton sini nga probinsya no sa sini mga services at least no maganhagan ang mga nabatyagan sa mga individual nga na mga namatyan or ano po di at least ang serbisyo nga inahatag sa aton sini nga gobyerno is makapabuhin sa ila sini nga ginabatyag na makapikto sa ila sini nga mental health. Yes, do kag going back partner no sa ginatawag naton nga financial assistance sa mga maintenance ang aton mga kauturan nga may gina-suffer nga mga mental health problem. So bulan-bulan gali may ginahatag na. Oo, may cash assistance ginahatag. Provided nga ang ina nga cash assistance bakal sang bulong no para sa iyang maintenance kay hindi na gid man kita na daya makagwa na so meaning kung may amo kita na nga gina-suffer na nga balat yan. So number one sa personal no sa mga individual nga may ara na gid nga ginabatig dapat ano na naton batuno na naton. Yes, so may acceptance na amo man sa family no. Hindi naton sila pagkabigon nga baggage na o ikawya naton kaya ang iba nabi pag may member sa ilang nga pamilya nga mambal naton may mga depression, may ano message nga tiway na sila sa normal nga isip ay instead nga ipadoktor nila ginatago nila no either ga puso nila dira sa ilang nga balay or kadinahan nila dira no meaning i-isolate nila which is nga sala ina nga pamaagi dapat no kadto kita sa barangay naton papangayo kita dito sa bulig or kadto kita sa aton sini nga LGU no para mabuligan kita nga madala ina sa doktor kag maresitahan sa nagkaigo nga bulong no kay ti ang aton nga gobyerno halin sa provincial government naton no pakadto sa aton local government and even ang aton sini nga national government kay ang DSWD naton nagahatag man sang assistance dira no kadto kita dira para nga mabuligan naton kag hindi maglala ang ginabatsag sa aton sini nga membro sang pamilya sa aton sini nga mga kauturan kag no pabalik naton sa normal ang ilang pagpangabuhi kay kinahanglan lang gid na dadang gusto nga kay nagakadapat lang nga paggulong kag paggamit sang or sang maintenance nila no. Yes. So mga dapat una acceptance gid no kay di kita paano dra already nato pagpabayan ilabi na gid may mga manotice kita nga mga warning signs no sa mga family member naton dapat taganan nato na mismo atensyon na sang gilayon urgent kay dapat no kay hindi naton pag ulaton pa nga maglala na sa nga maging mental illness na so may mga warning signs pa lang nga daan is aksyonan na naton gilayon no agod nga matagaan sa temprano nga intervention. Kag for those partner nga nagapamangkot balati halimbawa may ara sila sang kilala nga may ara sang gina-encounter nga emotional and mental problem nga kinanglan sang ginatawag nga psychological first aid. Sa diin sila pwede ka kadto no. Kung wala sang nakabalo mag-conduct sang ginatawag nga psychological first aid sa aton barangay, pwede kita makakadto gid no sa aton sini nga local government unit, especially sa aton nga MSWDO kay may mga train kita na nga mga social worker no kag sa aton man nga RHU may ara man na nga mga train no and even sa aton gani no sa kapulisan naton kay actually sang gintalikdan sini nga January 2023 naka-undergo kita na ka orientation sa Project Prime naton kag na-orient ni sa aton nga mga mga kaupdanan no mga personnel naton especially ang aton nga mga
na WCD to. personnel, no? May mga trend kita dira, pwede gid sila na maka conduct sa ginatawag nga psychological first aid. Yes. By the way, maghambal kita ka psychological first aid, hindi niya naghambal nga kita nagidiya ang makandak sang psychological examination. First aid lang ini. Do paryo lang ini bala nga may ara sang mga na-aksidente, may pilason, no? Kadto kita dito like ang ginaobra sang aton sini nga mga rescue group, Yes. no? Mga MDRRMO naton nga train sa rescue. Then after that, ginatawaan naton ka first aid nga ginatawag. Then i-refer naton sa sa hospital kung kinanglanon. Do amo ini ang papel, ang rulyo sang ginatawag nga psychological first aid. Why man ini sa maging kalain, no? Ang kinanglan lang di kabalo lang gid kita, no? Kung ano mga dapat naton buhaton. Kag ano man naintindihan man naton ang mga bagay nga hindi man naton pwede buhaton. Yes. No? Kay karon basi ko ang aton nga ginabuhat dira magbato-mato lang kita. Ang atong ginahambal nagdugang to trigger sa kasakit, sa emotion, kag sa ginasaper nga mental problem or mental issues sa aton sini nga victim dira. Yes, no, patient naton. So dapat kaintindi kita, no. Kung hindi kita kaintindi, refer naton sa aton nga mga expert diri sa sa aton nga LGU, no, sa ginpang mentionar naton nga mga opisina. Yes. Dapat aware kita dito, no, may mga manotice kita nga mga warning signs sa mga individual, ilaban gid sa aton sining mga closest mga kilala naton or sa mga family member naton, dapat naton kung hindi naton kaya, no, hindi naton kayang magatag sa psychological first aid, i-refer naton, no, sa aton sining mga expert na direkta gud nga matimpranuhan pa. Kag sa dugang information, no, mas mayo gid nga gina-encourage naton, no, especially nga aton sini nga mga barangay officials, no, nga makikaangot gid kita sa aton MSWDO, no, sa aton nga RHU, no, especially sa aton dira nga municipal health officer, no, kung ano bala ang mga ginatawag ang mga warning signs para ma-educate kita, ma-aware kita. Yes. No, para nga kung kabalo kita, kung ang isa bala ka persona naga-display na sang warning signs, kabalo man kita kung anong mga dapat naton buhaton. Para nga masagop naton in the earliest time ang kabuhi sang isa ka tawo, no? Kag of course, malikawan man naton nga magdangat pa ni sa kumbaga may collateral pa siya nga nga mga iban pagidira nga mga persona, no, like sa natabo dito sa banwasang Haniway, no, ang isa ka tao nga may ara sang ginasaper nga depression, way magaan sang gusto nga intervention, so naglapot sa pagpatay dito sa isa to kapamatan-on, no, 15 years old nga minor naton dito ang nabiktima. So mga things like that, why nasa tani na tabo kung ang tung suspect, no, nga tao na nakaano to, no, may gusto lang to nga intervention, medical intervention sa iya. So kung mga way tumagaan kag wala siya nakainom guro to bulong, not even yan ni guro to nga way man to makapakonsulta to o way makapakadto for follow up. So amo tong natabo. So medyo ginatake siya, way nasa kapaminsa, way nasa saya gusto nga paminsaron, kag nagabot sa punto nga napatayag itong isa ka minor de edad. Yes. Mga importante, no, dapat taga naton pagtamod man ang aton sini nga mental health. Labi na gid ko nag-umpisa pa lang may mga warning signs or may mga depression pa lang, dapat timpranuhan gid ang aton sini nga intervention. Yes, no, kapin bago makitaan naton bala according to sa kay Sir Don, no, ang ginatawag naton bala nga naka-red flag na, meaning nga pakita na sa sang violence. May ara na siya nga ginasakit yan ng iya kaugalingon o maginapilas-pilas siya na ng iya nga kaugalingon, naghahambal na siya kung siya nga gusto niya na nga magpanginmatay, no, tapos may no, makita mo nga nga do ka violente na sa iya, so meaning akto na kita dayon, na hindi na naton pagpadugayon pa ang tinion, hindi na naton pag i-deny ang opportunity nga dapat magaan naton sa nagakaigo nga igtulupangon, intervention, ang mga pareho sini nga mga tao nga nagapakita na sa mga red flags o kon mga warning signs naton. Yes. Ang aton sining oras alas 10:51 na sa aga. Kaya po nakapamatikan mo diri sa aton nga programa Hello Caps on Air diri sa Radyo Ugyon DYAS 106.7 FM. Before kita mag-silo naman sa aton sining last topic, no, good morning idra kay Ma'am or kay Sir Lali Martin, sir, or kilala mo ni Guru, sir, no? Good morning, sir, Ranyo and partner watching from Hilltop, Alagiso.
Kay Sir Lali Martin. Kag subong man sa kay Sir Remark Madiras, no, kay Pakas, thank you so much for watching. Kag subong man kay Mama Mary Ann Libano is watching kidra sa Kapatuan PNP. Thank you so much kid ma'am. Kag kay subong man kay Sir Twilight Night. Good morning Ilonggo Caps. Thank you so much. Kag subong man sa kay Parinting Mandra kay Jonabel Magaraso Villafranca. Thank you so much for watching. Kag subong man kay ma'am or kay Grace Guevara, no, sa akong singa Parinte. Thank you so much kid. Kag subong man sa kay Junto watching here at Benyas MPS. Thank you so much for watching din. Kag shout out man sa tanan-tanan naton dira nga mga amigo abyan sa Banwa sang Hordan Guimaras, no, kag sa tanan, no, sa probinsya sang Guimaras. Yes. So mayong aga gid sa inyo. Kag thank you for watching. Thank you so much, Ken. Kakagla sa atong nga topic, sir, no, nga regarding naman ni sa atong sining weekly operational accomplishments ang inyong mga lookups diri sa probinsya sang Iloilo, no, sang tinilikdan sining semana, July 31 hasta sang August 6, no, sang Domingo nga adlaw 2023. Wisis na lalo pang doon ang aton sining mga accomplishment sa aton nga kampanya or intensified campaign against illegal drugs, no, nga dako-dako ang aton sining recovery sa subong semana. Yes, matod din na partner, no, especially sa kampanya naton sa illegal drugs. Ang ato naman nga natigayon nga amount, no, nga na recover is more or less mga 65 or ara sa 95 grams, 95, no. yes. Kag may-ari ini nga value nga malapit-lapit 650,000 pesos, no, ang street drug price niya. So you could imagine partner, no, nga kadako gid naman nga amount ang natinguan naton nga mapunggan nga maglapta diri sa probinsya sang Iloilo. Again, no, ginabalikid naton ini nga ang aton nga accomplishment sa bulig, sa suporta, sa partisipasyon sa aton sini nga mga pumuluyo, no, kay kung wala ang bulig, no, ang sang aton nga mga pumuluyo pagi sa paghatag sang impormasyon sa aton sini nga kapulisan, especially sa aton sini nga mga operatiba, so why naton ini ma-intercept. So ini lang nagapakita kung nagabinuligay kita dako gid, no, nga bagay nga mapunggan naton ang pagduging sang illegal nga drugs diri sa probinsya sang Iloilo. Wala no ka importante nga dapat sa kampanya ni naton kontra illegal nga droga dapat magbululigay kita, no, kag sa subong nga semana sir ning mga kabanuhanan or mga unit naton nga naka-deliver sa ilang sining accomplishment sa kampanya naton kontra illegal nga droga nga which is nga naglambot sa masobra sa tunga sa milyon nga worth ang estimated nga sa ginapatihan sini nga Shabu ining mga banwa sang Orang Bingawan PNP, Pasig City Police Station, Barotac Viejo Police Station or Barotac Viejo Municipal Police Station, kag subong man ang Carles Municipal Police Station. Kag pagit sirbi man ini partner nga leksyon o warning sa tanan-tanan naton nga mga kautoran nga nag-engage sa illegal drugs, no, untatin ninyo ina, no, kay sigurado gid, no, nga makadto gid kamo sa prisuan, no, kung sigihon nyo gid ina, kag worse pa is basi kun magdiretso kamo sa sementeryo. Yes. So, hindi pa man uli ang tanan, no? Dapat ano kita na kung samtang temprano pa kung nag-engage ka mo dira or nagabisyo ka mo dira, kung tatanan ninyo ina, no? Kayo way sang mana or way sang manami ngay pikto ina sa inyo sini ngay kayo nga lawas. Makapaguba pa sa inyo sini nga kaugalingon, no? Ilabagid ko mga pamatanon pa or bata pa kamo. Why na kamo sumayo sini nga futuro kung malulong kamo sa sina nga klase sang bisyo. Hindi nila pag-uyangan ang oras, ang oportunidad nga ginhatag silang gina-enjoy nila subong, no, kay once nga ginuguba mo na pagi sa paggamit sang illegal drugs o pag-engage mo sa mga illegal activities, wala na siya nga ikaw man mismo ang naguba si imo nga pagkatao, kag hindi lang ikaw ang nahulaan kundi ang imo nga pamilya o pud ang imo nga komunidad, no, kung gani sang samtang nga may oportunidad pa, may tsansa pa, untatin ninyo ina, no, diri na kita magbululigay kita, hindi na kita magdugang ka problema sa aton sini nga sosyudad. Yes. By the way, sa campaign din naton partner, no, sa aton nga campaign sa wanted person. Sang gintaligdan lang nga semana may ara sang 3 ka mga wanted person or mga fugitives nga natigayon naman kita nga dadakpan. Kag sa out of 13 may 6 diri ka most wanted person nga nagkaladakpan, no. Amo man sa aton sini nga kampanya sa illegal gambling, may ara kita sang 8
arestado Oo. no nga engage sa illegal gambling. Mm. Kagti sa kampanya naton sa illegal quarry no may ara kita sang man ka operation nga gin-conduct. Kag sa illegal fishing naton sige man no. Yes. Man ka operation ang ato na tigayon nga nalonsar sang gitalikdan sini nga simana. Kag lauman ini sa aton sini nga mga pumuluyo nga padayon ini kag sige ang aton sini nga mga kampanya, aton mga advokasya no kontra sa illegal gambling, illegal fishing, illegal quarry no sa wanted persons naton. Ilibinagid sa aton nga kampanya kontra illegal nga droga kay handom naton tanan, handom sa aton provincial director ni Police Colonel Ronaldo P. Palomo nga mangin drug cleared no ang bilog naton sini nga probinsya. Kag of course no kung hilway na ang probinsya sa Iloilo sa dumilian nga droga, mag-expectar kita nga mag-improve man ang aton nga peace and order dugang. Yes. Kag kung maayo no establi masyado ang aton nga peace and order situation, no magalaom kita nga kadamo sa mga investment nga magasulod sa probinsya sang Iloilo. Kag ini nga mga investment magabunga ini magahatag ini isang kadamo-damo nga mga job opportunity sa aton tanan. At diba ulang gid kita nag-closing sang klase, damo naman kita mga professionals no nga nag-graduate no nga nagagin produce. Di kinahanglan ini siyang mga obra. So kung madamo diri sang gina-offer nga job opportunity sa aton no dala sa pagsulod sa mga nagkalain-lain nga mga investment. So hindi na ini nagpamagkadto sa iban pa nga mga lugar, mag-abroad, magkadto sa Metro Manila o kung sa dindira nga parte sang Pilipinas para lang nga kakita sang trabaho. Kung diri mismo sa aton nga probinsya, madamo sang investment, so hindi na sila magpalayo kag ang bintaha sini partner no kung ang isa ka tawo diri na iya nga workplace, diri man siya nagapangabuhi. So ang isa sini ka makabenepisyo ang iya mismo nga pamilya. Kaya nga no ara intact sila tanan-tanan meaning ma-supervise siya adlaw nga tanan makita ya kung anong sitwasyon sang pamilya. No masundan niya mapadako ya sang maayo ang iya kabataan. Kag ang kabataan nga husto ang pagtuytoy kapag iya sang ginikanan dako ang porsyento nga mangin productive man ini nga mangin maayo man ini nga citizen sa pila ka adlaw. Kag hindi mangin salwayo no sa aton sini nga komunidad. So in short no kung kita tanan-tanan magbinuligay no magbuligay kita sa mga kampanya naton sa illegal drugs, sa peace and order no especially sa anti-criminality naton kag sa anti-insurgency. No by the way sa aton nga mga kotoran dira nga ara pa sa hublag no sa New People's Army, magbalik loob na kamo sa gobyerno no haksyon na naton ang kalinong kagataway para sa futuro sang aton kabataan, para sa aton tanan-tanan kay kita tanan-tanan mga Ilonggo, kita tanan-tanan mga Pilipino. Dapat hindi kita magbahin-bahin, hindi kita ilinaway, kundi magbululugay kita no kung may mga problema man nga ginaano kita or may mga ara kita sa mga issues concern nga gusto nga ipalapot sa gobyerno naton, gamito naton sa gusto nga pamagi, hindi kita magbitbit sang armas, magkontra sa aton nga gobyerno kay hindi na solusyon. Nagpadugang lang kita sa aton nga problema. No gani sa mga kotoran naton nya ra pa sublag sa NPA, hindi pa uli ang tanan, no? Kay nagdigad lang nga simana, may duha naman kakabuhi nga nadula, no? Sa encounter dito sa Banwasang Leon. Gani mga kautoran, no, especially sa mga utod naton nga New People's Army or kadapos sa New People's Army, balik na kamo kay may time pa nga ginahatag sa inyo. Kag kadamo-damo gid sa oportunidad no kang benepisyo nga ginaihatag no ang aton nga gobyerno especially paagi sa aton nga ICLIP no kag sa iban pa naton nga programa under sa aton sini nga NTF-ELCAP. So balik kita no para sa kalinong kagataway sa aton nga probinsya. Pero sa atong ginahambal no kalinungan kag katawayan sa atong probinsya is obligasyon no sang tagsa-tagsa no. This is a shared responsibility sa tanan-tanan naton sini nga mga intensified campaign bululigan naton tanan-tanan. By the way, partner, do kadami pa tani mag-discuss apang do kulabos naman kita sang aton nga oras no. Yes. Alas 11:01 na kita. So, partner, salamat kita liwat no sa opportunity nga ginatag sa Radyo Ugyon DYIS 106.7 FM. Siyempre sa local government unit sang Santa Barbara. especially partner kay Mayor Doc Dines Superficial. Yes.
sa aton sing station manager no sa kay Sir Bugoy Socaldito. Sa tanan naton sini mga staff no diri sa Radyo Ugyon. Thank you so much sa inyo sini nga pagupod sa aton sa mga live viewers. Thank you so much kay Mama Ems Claire Gabugay Estel. Sa tanan naton sing mga Facebook followers naton kag live viewers sa aton sing official Facebook page, ang Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6 at diri sa Santa Barbara Ugyon page. Thank you so much kid. Kilitanay naman kita sa masunod nga simana, same time, same station. Tugom lang daw ang programa sa inyong mga lokaps, ang Ilonggo Caps on Air. Ako ninyo sa subong aga ang inyong mga lokap. Ako si Police Corporal Erin Magarso. Ako si Police Major Rolando Dayot Aranyo. Inyo, Masaligan. Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air!